Sa good vibes, makabulig pahuben, overall wellness, kag makadasig paayo sa nga pilas. Inya ginisiling epekto sang hyperbaric oxygen therapy nga karon yara sa Bacolod. Paano? Hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. Ang isa sa tatlo ka mga yara sa sulod sang siling chamber ang may malawig na nga ginabatsyag nga lower back pain kag nabulayan sa pagtindog gani nagpaidalom siya sa hyperbaric oxygen therapy. Non-invasive ini kun isa ka medical procedure nga wala may ginasulod nga instrumento sa lawas. Nagabulig kini sa pagpadasig sang pag-ayos ang pilas kag pagpabakod sa immune system gamit ang oxygen. Sa karon, amat-amat na nga nabuhinan ang sakit nga ginabatsyag sang among mga pasyente samtang nagapadayon ng iyang therapy. Ang magpakaisahanay nga mga negosyante nga sanday Jonathan Loca Jesus ko ang mga tagiya sang silinga pasilidad ang nagapaidaloman sa silinga therapy. Nabudayan sila kay kinahanglan pa nila nga magbiyahe sa Metro Manila para makapa-therapy kag masami puno man ang facility didto. Ining rason kung nga nabukas sila sang Advanced Hyperbaric Healthcare Center sa may CL Montelibano Drive sa Bacolod. Kapatid ko to. Kapatid ko. So, namin ipatsag ko. Personally, ikaw mismo sir under treatment kidya, okay. Kapatid ko. Oo. So, siling ko namin mantani kung mayari sa Bacolod, di ba? Oo. So, since the owner is my cousin-in-law, so nag-isuryanay kami nga why not nga ma-upgrade na sa Bacolod. So personally, ikaw, you personally also undergo therapy? Yeah, okay. I do it twice a week. This is good for rejuvenation, to restore, regenerate. Sulok kay Dr. Philton Chester Yu, dako ang bulig sang hyperbaric oxygen therapy sa pagpahuben, wellness kag para sa may mga diabetes, kay ang oxygen nagapadasig sa pag-ayos sang pilas. It's more of anti-aging tsaka yung mga may diabetes. Anti-aging, wellness, prevention right now kasi due to pandemic. Your cells needs nutrition, basic food no, na kailangan mo, and then oxygen. The oxygen you are breathing for the longest time is 21%. That's room air. No? Inside the chamber, when you hit the depth, we're gonna give you 100%. So loading yan. Ibig sabihin, your cells is loaded up with oxygen. Sa Metro Manila kag sa iban gani kuno nga pungsod, masami ang mga athlete ang nagapaidalom sa silinga therapy antes maghampang kag pagkatapos ang game para padugang sa ilang stamina kag para makarecover ang ilang lawas. Dako naman ang pagpasalamat ni City Administrator M. Ang sa tag-iya sang facility sa pagbukas ini sa Bacolod kay magluwas ka makahatag sang dugang nga trabaho, makabulig pagin initibong sang turismo kay inilang ang hyperbaric oxygen therapy facility sa Western Visayas. So it's the first in the Visayas, and if this is promoted well, as a matter of fact, this will open up really another area for tourism here in the province of Negros and the city of Bacolod. Sa Metro Manila, nagalabot sa 8,000 pesos ang kada therapy, pero diri sa Bacolod, ginatanyag nila sa 3,000 pesos ang kada therapy. Nagadepende sa ginabatsyag nga masakit o kung sa kondisyon sang lawas, kung pila ka therapy ang kinahanglan. Sa tuanay, ang ining therapy ang ginahatag lang sa mga divers nga nagabatsyag sang decompression sickness, pero sa ulihi, ilan na tukiban nga sarang man inigali makabulig sa healing sang lawas.